Mga biktima sa pagpangtiro sa Banwa, San Zaraga nakahatag na sa pahayag sa kapulisan para makabulig sa investigasyon. Daan nga hiligutanon pinakamabaskog nga motibo sa krimen. Si John Sala nakatuto. May maging buyag-yag ang mga impormasyon ng mga biktima sa pagpangtiro sa Banwa, San Zaraga nga may dako nga mabulig sa investigasyon suno sa Iloilo Provincial Police Office. Apang suno kay Major Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO, hindi pa ini sa karon mapalayag sa kapulisan. May mga ara na mga information nga nakuha which is nga very helpful gid sa ongoing investigation. Wala man ginadula sa kapulisan ang anggulo nga angot sa negosyo kag tuyo nga pagpang-hold up. Apang kun basehan ng mga sirkumstansya, daan nga hiligot-ano ng pinakamabaskog nga motibo. Ang sentro or ang pinakamalapit nga motive sa incident. Although nga ang robbery way na sa gina-discount, but ang pinakamabaskog job nga ginasundan nga motibo is ang old grudge. Lunsay nakagwa na sa ospital ang duha ka mga biktima sa alias Noel kag alias Jake. Madumduman nga samtang yara sa barangay Poblasyon, Ilaya, Zaraga. Gintiro sa mga wala pa nakilalaan nga suspek. Ang mga biktima kaupod ang isa pa nga si alias Christine. Upod kay Hans Desierto, John Sala. Buana, Western Visayas.